Sa Bacolod City naman, pulis nga na-dismiss sa serbisyo patay matapos sinapatihan gin target sa riding in tandem suspects. Sa Banwa naman sa Moises Padilla, may gintiro, anom ka mga suspect padayon nga ginapangita. Yaring balita nga itong gintutukan. May igos ang bala sa ulo kag nagtabog pa sa ginasakyan yung motorsiklo. Ining gindangatan sang pulis nga na-dismiss sa serbisyo sa kamot sa ginapatyan riding and tandem suspects sa tubang sa isa ka universidad sa Barangay 40 kagabi. Ang anay pulis ang nakilala nga si Ryan Lumugdang, 41 anyos, sa Barangay Estefania. Antes sa dismiss sa serbisyo, may ranggo ini nga patrolman kag assigned sa Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group sa Bacolod City Police Office. 2017 sang nagpositibo ini sa isa ka random drug test kabangdanan nga siya ang ginkaka sa serbisyo. Sa subong hapon nga ginapatigayon sa Japon ang follow-up investigation. Kaya sa subong wala pa rin kami maka-establish ang motive nga hanggang kanan siya ng kamatayon. Nag-aobra ini bilang isa ka gym instructor. Sa Moises Padilla, sa tubang mismo sa iya batang gintiro patay, sang anom ka mga personang 42 anyos sa si J. Michael Ledesma. Nanukot ini sang ginapauta ka solar radio sa sitio Agugulo, barangay Makagahay, sakay ang iya motorsiklo sang ginbanggaan sa mga suspect. Si Ledesma Reselete sang Canlaon, Negros Oriental. Nakasalbar naman ang 14 anyos nga bata sini nga mong nagpahibalo sa kapulisan sa natabo. Ang exact nga identity na suspect, pero ang person sa mga tutukan na tanda ang sa site ng CPG, ang mga communist terrorist ko para sa papaw. Ang posibilidad na kasi ginagawa na naman nila niya pasibangtan nga atit ang trupa ng gobyerno. Opo, Kirino Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.